Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Kamusta mga pinalangga neton nga mga tagpalamati? Mabulubugnaw kag magtugnaw nga panahon sa karon iya nga kahapoy-nanon karon nga adlaw. Kag syempre welcome naman sa Lunes nga edisyon sang This is My Life. Daw pati siya daw ginatugnawan man. But anyway, kamusta lang sa inyo? Kamusta man ang inyong mga sitwasyon dara sa aton mga kauturan nga sa diin medyo ara iya na sa mga manubo nga bahin, sa mga manubo nga mga lugar. Ay kamusta ang inyong mga sitwasyon dara? Amo na siling naton nga basta gani maulano ng panahon, kinahanglan updated kita sa mga balita, no? Sa dalagan sa aton panahon kag magluwas pagid sina kinahanglan monitor gid kita, no? Sa mga nagakatabo sa aton palibot kag simple lang kinahanglan bantayan ang aton sinipalibot, alerto lang, preparar, kag magpamati gid sa mga updates sa dalagan sa aton panahon, especially kung may bagyo na. Amo na kay hindi naton malipod sa karon ining agaton nga ini. Kundi naman siya bantayan man naton ang mga update natungod sa sitwasyon kag dalagan ni agaton kundi na siya. Pero so far ang aton sini nakuha gamay lang nga informasyon para halin iya sa aton sini Weather State Bureau ang pag-asa nga nagapabilin iya sa idalom sang Tropical Cyclone Wind number 1. Ang 11 ka mga lugar sa palibot sa aton pungsod tungod sining tropical depression nga si agaton. So far, batian natong kaina kay Action Rex, Action BBB man ang dalagan sang aton sinipanahon mga alas 11 na update from pag-asa, di ba? Kung lang tawon lang dira ang mga lugar nga ara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. Ara yes ang pila ka bahin sang Masbate, mga tagpalamati na iton, mga palangga na iton nga mga tagpalamati dira sa Masbate, kamusta lang dira sa inyo ang paghalong man iton himuon, kinahanglan gid kag sa kutob man sa malabutan sang iton pagpangalagad kag naga-eksperyensya, nagabatsyag sang epekto sang wala untat nga pagbubo sang ulan. Di basta bisan nga malinong ang aton palibot pero ang aton sinikahawaan magalumon kag wala untat ang bubos ang ulan, halalungan ang ang pagtaas ng tubig, syempre ang tubig baha, ang pagluntay naman sang landslides kay tikon sige padayon ang pagbubo sang ulan bisan ano pada katig-a iya sang kadutaan mamat-amat ina siya humok, so kinahanglan lang gid na dira sa bahin sang Masbate sa Dimasalang sa Palanas, mga palangga na itong mga tagpalamati dira okay kataingian sa PUV Corpus Esperanza pagid sa Placer kag sa Kawayan. Ako na lantaw na itong tuman kay damo ina sa bahin lang na sa Masbate, araman sa may Eastern Samar, sa Samar mismo, Northern Samar, Biliran Leyte, Southern Leyte. Sa northeastern parts ng Cebu,
Yes, paghalong man, syempre, ara sila sa idaluman sang signal number 1. Kag, kundi rin naman sa aton sa may Visayas, pasalamat kita kay ti ulan lang aton sining ma-experiensyahan. Pero hindi lipod sa aton ang mga updates man, halin iya sa aton mga ahensya sang gobyerno sa norte nga bahin pakadto sa sur nga bahin. May ara na, may mga suspension of classes na, may ara naman nga tungod sang wala untat nga pag-ulan, ang iban nga mga talatapan sang gobyerno, opisina, wala man sang trabaho. No? Pero hindi tanan sa aton sini nga nakuha nga mga balita. Na, kag kinahanglan lang gid neton ang paghuluhalong. Malunes, kag buwas abi sa hapon ang forecast ni Agaton mahinay-hinay man lang nimo, hinay-hinay siya sa paghulag sa northeastern portion sang Leyte kag southern portion of Samar kag eastern Samar antes iya mag-merge sa Philippine Sea buwas sa gabi. Antes sa mag-merge iya dito sa Philippine Sea buwas sa gabi sa isa pagid ka tropical cyclone nga may international name nga malakas. Maga-interact na to sila amo pagid ng aton iya nga pulo balantayan. Kabalo naman kita nga si Agaton na gin-forecast ini siya nga magapabilin bilang tropical depression. Kinanglan lang gid naton gamay lang papahanumdum ni Tito Wilma mga importante naton dira nga mga kinahanglanon, especially aton sini mga papeles dira nga kinahanglanon ginaton nga importante i-secure naton ina sang maayo, i-sealed ina sang maayo. Kag kun ano man ang pwede naton mapreparar nga kung magsigi-sigi ang ulan, especially sa inyo dira nga ginabaha, hindi na maghulat. No, hindi na kita maghulat ilabi na sa mga pangpang, sa mga suba, alagyan sa mga tubig, no? Hindi na kita maghulat nga ara na kita sa hindi maayong nga sitwasyon kag magsalasala pa. Magpreparar, magulo aligmat kag mag-alerto ang tanan. Inyo mga radyo kay syempre sa mga radyo magluwas sa kuryente ang aton sining online, di ba? Mga nagaupod sa iton sa live, kinahanglan kung mag-brown out, wala man mo, di ba la? So, ang aton dara solusyon ang inyo mga radyo. Preparar battery. Na? Kay kung may battery ka mo, makabati ka mo sa mga updates sa dalagan sa panahon, kag iban pagid nga mga balita sa iton. Okay? So, relax lang kita. Dugay-dugay magabasa man si Tito Wilma sang isa naman kasulat nga inyo dirigin padala sa iton pagi sa iton sa ni Facebook account Action Wilma Sugaton ato na Facebook page kag ara man sa iton personal account Wilma Antopina Sugaton, no? Sa mga naka-Facebook Live dira, hi and hello man sa inyo, no? Kamusta lang man dira, kag inyo man, pwede arang inyo nga mga ang inyo mga mensahe sa aton chat room. Pwede ninyo malike kag ma-share ang aton sine-programa, This is My Life, inyo kag aton man programa, iban pagid nga mga public affairs program, ang aton dira nga mga update sa dalagan sa panahon. I-like kag i-share man ninyo parang inyo mga friends, ang inyong mga circle of friends, ma-inform man kag sila mismo makahatag man pahanumdom or makapaandaman sa iba nila nga mga kauturan, sa iba nila nga mga kapamilya nga ato iya sa mga malayo nga lugar. No? Especially kung diin dito nakasentro ang bagyo. Amo na kinahanglan naman naton madasig ina nga mga informasyon. Pero sa nasiling na naton, kung ang serbisyo sang kuryenteng madula, wag tanggid kita tanan, di ba? Amoy na siya. So, relax lang ka mo dira. Pero sa matugnaw nga panahon, ay, anong panyaga nyo da kay naman? Na-meet gid higop sang mainit nga sabaw mo na. Higop gid sang mainit nga sabaw. Pulo pa mensar naman kamo sang palamahawon tira karon. Kag yes, Tita Wilma, magluwas man sa sulat nga pagabasahon na iton. Ara man ang aton sa ni horoscope
Paagi sa inyo text sa zodiac sign. Mga reactions, inyo man mga suggestions, aring itong sa ni-text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pero sa katugnawon sa ngayon panahon sa karon pila ka adlaw man, ay ti kahapon nagdomingo de Ramos kamo. Bisan nagaulan di makapugong iya sa aton mga tumuluos ng simbahan katolika. Napatigayon ged, di bala? Okay, Tita Wet. Kag sa nahambalan ni Tita Wilma sa katugnaw sa aton panahon para makapahagan-hagan sang katugnaw nga kanami lang gidiligid-ligid dira nga aton diri mga produkto na produkto anay naton sang Dr. Alfred. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto. Okay, nga pagkabasahon sa sining nga sulat, asa nga sining nga sulat. Karon nga hapon nga sulat, halin ini sa isa ka asawa sing hinga gawon kunin kiti gahulat pa sa sang sweldo sang iya sinibana na. Okay, nagapatawag siya sa ngalan Ellen, kag ang sulat ni Ellen nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa tanan-tanan gid nga nagapamati sa This Is My Life kag ang ara sa FB Live. Tawga lang gali ako kay Ellen kag pareho man sa mga nagapadala, ako may ara man problema nga ginaangkon subong. Abi mo tita may bana ako, pero subong problema kwarta gid. Wala ko sang mapensar nga pamaagi para nga makabayad sa renta sang amon ginaestaran nga balay. Sa tubig kag sa suga. Wala pagid makabaton sang sweldo ang bana ko. Na-delay ang ila sweldo epekto. Epekto pa sang nakaligad nga mga lockdowns. Bisan ang ako netago sang una pa na panggasto ko na. Ang akon bana, isa ka delivery driver. Permi nagakauntat, nagaka-hold ang mga transactions sang kumpanya nga iya ginaobrahan. Kung madelay man ang abot sang mga goods, halin sa Manila, halin sa Davao, kag halin man sa iban nga pungsod. Permi lang sila ginaislan. Kay ang iban, wala na nagaobra. Pero ang banak ko, nag-antos gyud. Gani antos man, pati ang budget namon. Ginaako ko man tita, nga may sala man ako, tungod, ako gid ang nangabay sa amon kumpare. Sa iya ako nagpangutang, dako ba? Sa iya ako nagpangutang 60,000 pesos. Kay nahuya ako sa iban. Ilabi na kon makalabot pagid ina sa akon mga ugangan.
Wala gid ko nagpaabot nga pakalainon gali sang bana ko ang ginhimo ko nga pagpangutang. Abi niya, permi lang ko, nagapakigkita kay kumpare namon. Pilit ko nga ginpa-intyendi sa iya nga gusto ko lang makabayad kami sa renta, kag sa iban pagid namon nga balayran. Kibot gid ko tita, gintampa iya ko, kagusto ya awayon ang amon kumpare. Maayo na lang kay na istorya sang amon kumpare sa iya asawa, nga nagpangutang ako sa iya. Makahuluya sa mag-asawa, nga pati sila naapektuhan tungod sa amon. Sa tuod lang, Tita Wilma, wala pa ko kabalo kun bala mabayaran ko sila sa ginutang ko. Ginhambala naman ako sang amon kumpare nga kung may mahatag ako o kung wala, okay lang anay. Pero 3 ka bulan na wala pagid ako sang nahatag sa ilang nga mag-asawa. Ang makailinit pagid kay nagapakatig ang banag ko. Kag nagasiling gina siya nga ako kuno ang nagpangutang, gani ako ang mangita paagi para makabayad. Nainit gid ko sa iya, Tita Wilma. Siling ko isulat ko bala sa This Is My Life kung ano ang reaksyon ni Tita Wilma sa amon sitwasyon. Kabay pa nga maintindihan mo man, pautwas lang. Ellen. Ay, oo nga mga anak mo. Anyway, sa imo, Ellen, madamo gid nga salamat, na? Hindi lang ikaw nag-experiensya sini, madamo nga mga mag-asawa, madamo nga mga tawo ang naapektuhan sang tuman. Di ba la, tungod sang pandemic, pagkatapos may on and off pa ang trabaho, ang resulta ay delay man pati sweldo. Apektado ang pagsinalayo sang pagpangabuhi sang tagsa-tagsa. Hay, kag naintindihan ko, gets ko gidya ang imo sinisitwasyon na Ellen, di ba la? Kag sa tuod man, isa pagid, naintindihan ko ang side mo, pero sa piyak naman nga bahin sa side sang bana mo, hindi man naton siya mabasol. Kay, guro nagapaminsar siya nga paano ko na mabayaran ang ginuutang sa asawa ko sa kumpare kag kumare ko man. Ti magamo na paano kami makatibawa sa kapigaduhon nga ini man. Ilabi na nga wala pa siya sang income tubtub subong kay pila ka bulan nga na delay ang ila sinisweldo. Ay oo. Abi mo inday Ellen, no? Ellen, yes. Hindi na makabulig. Hindi makabulig sa problema ninyo nga mag-asawa ang magpasingit permi. Hindi na makabulig kung amo lang ng pinsaron ninyo ang utang ninyo. Kay kung tan-awon na ton sa tutuod lang, si kumpare kag si kumare ang mag-asawa nga ina. Naka-insyende, di ba? Naka-insyende kag mismo si kumpare ninyo naghambal nga kung may mahatag ka mo, hatag lang. Kung wala, okay lang anay. Kaya na-insyendihan nila mo. So sa sina nga bahin nga tani na insyendihon man sang bana mo nga ay ginhangop kita, no? Ginhangop ka, gininsyandi kita. Bisan hindi lang tanay magkahatag, maninguha lang taanay, no? Maninguha lang ta kag sigurado nga kung makahatag na, no? Or makuha na ang sweldo, syempre bayaran. Basta utang bayaran kid, na? Kay kung mag-away lang gid ka mo nga mag-away, Inday Ellen, wala pa dulungan, basi maguba pang inyo iyang pag-asawahay. Jutay lang gid nga pag-antos. Explain lang kay Mr. Paamo ka na bala. Explikar lang babana kung ara ka man. Hindi deliver sa tawe. Kaya delivery driver siya. Hindi ta na siya mabasol kaya nagalibog ng ulo niya Ellen mo. Problema para sa imo. Kaya nangita ka man pagi tani nga mabuligan mo ang bana mo para sa inyo problema na tungod sa inyo sitwasyon. Pero ara na ng problema na
wala mo siya ginpabalo pero nami lang gid ya. Masalaan pa mo, nasalaan tingala siya pero may kapag kikita kay kumpare ninyo na mayo lang gani kay ang asawa sang kumpare ninyo nakabalo nga nakahulam ikaw kwarta. Ara na bala lang si Mister, ara na ng problemahon talang na, pangitaan talang na solusyon. Magsalig lang kita, na salig lang kita nga nagapaninguha ka, basta nga nagapaninguha, kag maayo lang ang inyo sinipag sinalayo, kag pag-intsindihanay, pag sinalayo sa sulod sang balay, nagabuligay, kung amo lang nabi, hindi na magsalig kay Mister, hulag ka man, Ellen, Mrs., hulag ka man nga makapangita ka sang pamaagi nga makabulig ka sa iya bisan paano nga bisan gamay lang matilo-tiluan nyo man si kumpare kag si kumare sa inyo utang nga ila man mabatsyagan nga daw wala nyo naging talikdan nga ila mabatsyagan nga gapaninguha man kamo nga bisan paano bisan sa gamay-gamay lang nagahulag ang inyo ginutang sa ila. Amo na, no? Amo na, pamo ka na bala Ellen, ngita ka diskarte pamaagi para nga magka-income ka bisan gamay lang. Sang sa magpangutang ka nga magpangutang. Kaya abi mo mangutang ka, may magkapautang sa imo tungod nakita nila may obra si bana. Pero kung mangutang ka lang nga mangutang, problema gina nga dako. Kay nga masampaw ang problema, hindi na ninyo ina masarangan nga solusyonan sa ulihi. Ti dako na siya nga problema. To samtang amo pa lang ina or may ara pa na da siguro gamay-gamay ara lang dira, asta na lang na anay. Antos may love lang anay sa pagsinalayo, especially sa karon nga panahon, na gamay lang anay nga pagsakripisyo para nga makabawi-bawi kag amat-amat kita, no? Makamat-amat kita sa aton ginaantos nga mga kautangan. Maayo gani kay imo gina problema mong imo ya nga mga utang. Ang iban nga way na nagapanumdum kung anong epekto sa ginutangan nila sang ila ginutang. Pasalamat gani sila ni kumpare mo pa. Amo na lang na siya, girl. Paamo ka na bala. Kung pwede, kuway mo man na-mention sa imo dali nga sulat, sa imo mensahe kay Tita Wilma, kung may kabataan ka mo. Na, so, kung wala pa ka mo kabataan, kay Tiara nagapangarkila pa ka mo, buligi si Mister, pangita ka obra. Na, bisan gamay lang nga sweldo. Kag ipit-ipit gidya, hugta ang paha, hugton man pati bulsa, mantener sa kung anong ara lang, kag amat-amat ka makarecover. Ina, maang ko na iton kung ano gani, magsalig lang, kag magbuligay lang ang tagsa-tagsa. Kag isa pagyan, magpangamuyo ka, girl. Ellen, magpangamuyo ka sa mahal nga Dios. Nga tuytuyan, sa pagpangabuhi ninyo adlaw-adlaw, pasalamat ka sa tanan nga blessings nga iya ginhatag adlaw-adlaw. Kag kabay pa na mga ma-pray kagid kay Lord nga tagaan sa may nga panimuot si Mister. May nga paminsaron, may nga panimuot tagaan pagid sa dugang nga kusog para magkapadayon sa pagtrabaho para makapamayad kamo sa mga kautangan. Normal lang na iya wa ina problema. Normal lang na yung utang nga ginatawag kay wala sang mi isa sa aton nga wala sang utang papatiha ko. Manggaranon gani nga manggaranon. Dalag ko minilyon trilyones sa mga kautangan. Kita nga mga pigado, may mga utang man tasin una lang gagapangutang man agkay kasakit sang likod ko. Pero sa tuod gid na, no? Wala sang tao di ka magpati. Kaya nga sa pagpati kuya, sa pagtanaw ko, ang tao nga wala sang utang tamaran. Tood na. May ma-react yun na mo. Ang tao nga wala sang utang tamaran. Pero ang tao nga may utang nagapisan kay nagapaninguha siya nga mabayaran niyang iya kautangan. Kag gusto niya nga mangin maayo ang dalagan sang ila pagpangabuhi. Amo na magbinuligay lang kag maghinang panay, mag-intsindihanay lang. Ha? Inday Ellen, ila lang matugdan ni Tita Wilma sa imo. Salamat gid sa pagpadala mo diri sang imo problema mo din ko unahon guni sa blog. Ko interesting kay tinyo way pisa ka bayad sa iya utang. Na mabayaran ang utang mabayaran gina. Basta ang inyo komunikasyon sa inyo kumpari kag kumari hindi lang madula. Ampo kung wala inugbayad. Kung may inugbayad, pasalamatan ginila ina. God bless. Di ba Ellen? Okay. So iban pa na naton nga mga kauturan, salamat gid na. Kung may araman ka mo i-share, pwede gid.
Ara lang yan, this is my life bukas sa pagbaton sa inyo mga eksperyensya dira nga i-share diri sa iton para man sa iton mga palangga nga mga tagpalamati nga makuhaan nila leksyon. Magamit nila nga palahing nandigan adlaw-adlaw. If not, problema man nga ginaangko ninyo sa inyo kabuhi nga luyag man ninyo makapamati sa aton sini personal man nga opinion pag binagbinag sa inyo sitwasyon, makahatag man kita aton suggestion pero hindi direkta nga solusyon sa inyo tag sa ka problema kay wala sa makasulbar sina kundi kamo mismo. Hindi lang sila nga mag-pray lang kita nga mag-pray para sa solusyon sa aton problema. Kinahanglan kung may problema kita kung nagapangamuyo kita, kinahanglan aksyonan man naton, ha? Mangita kita paagi kay ang Dios na naiya kabalo mangita paagi kung paano niya iangot inatanan nga ang solusyon maangkon mo. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa si Tawe para sa iton sa ni horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais nga pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips Okay na, okay. Sa ito naman da nga mga mga naka-online, yes. Diding alohamiento, mayong hapon, Action Tito Wilma. Si Ann Solomon Talidong. Tito Will, listening from Barangay Araala, Carlota City. Pagwit lang sa amon baby, diriga pamati. Hindi pa magtulog. My little dandan. Thank you, Tito Will. Yes, little dandan, sleep na katugnaw sa panahon, sleep na para dasig magdako kag magwapa pagyed na. Okay. Virtual Pinda, sorry. Hello, Tito We. Good afternoon. Bisan maulan ng panahon, ari kami sa gihapon, mapinadayunon, nga nagapamati sa imo magalilingaw nga programa. Ari si Dethel Maiguico, si Lydia, si Bibing, si Jennifer, kag Mercedes Lambert, sa may Buena Park. Salamat kita we and God bless you and your family. Oo, sa inyo man tanan kay sa inyo man tag sa kapamilya. May nga po, Tito We, monitor lang sa Purok Mainuswagon, Barangay Bata. Maulanon nga adlaw, stay safe always. Salamat gid kamo mandira. Salamat man. Kag yes, Sir Mileli Uligo, silinya Korean Ramyun Hot sa Banis Cafe. Among higupon ta Tita Wilma. Wow, sarap ba? Kalayo na galing sang lugar mo pa mo kay na bilaw kalayo na galing sang lugar mo si Sir Milelia. Enjoy mo nilang kung maghigop ka sa sabaw sang Korean ramyun na ano sakto na sa akong pag-pronounce na ang ramen na right ramen inakit Korean na Korean ramen sa Banis Cafe. Enjoy lang, Sir Melilia. Kung hindi man first nga paghigop, ang last nga higop nga mabilin, amo na lang ng kay Tita Wilma. Thank you, good sir. Mama Judy Ward. Hello, Tita Wilma. Good evening. Kuno hambal niya. Ada man nag-upod sa aton live. Yes, Elna. Nagkay Elna Havines. Ada siya nag-upod sa aton online. Kamusta lang sa aton unika iha, kay Dennis. Kay Mona Baltazar, good afternoon. Wow, nagka-live si Mami Diana Consolacion. Dira sa may Isabela. Mami Dayan, sino nang ginauyatan mo? Apo mo na na. Baho. Kita sa iyang pipi, bala sa iyang profile pic. Okay. Marjorie Wards, Sir mabinagyuhon. Yes, no? Salamat, kid. Kag, ayong hapon day, sige-siging ulan. Salamat kay wala hangin nga baskog. Praying lang nga ipalayo. Gid kita tanan sa baha. Kag kung ano nga sakit. Dala sa malaing nga tiyempo. God guide and keep you and your family safe and healthy. Likewise, Inday Sharon, Inday Sharon, good afternoon lang dira and thank you, no, sa kay papa mo. Mavic Gats, Marivic, good afternoon, kamusta lang? Salamat man sa pag-upod sa matugnaw nga kahaponan nun sa karon, but anyway, stay safe man, stay safe and healthy, big regards lang sa tanan. Okay, kag kay Sir Alex Montesa, yes Sir Alex, thank you man. Araman si Sir Alex nag-upod sa iton sa sininga hapon. Kay si Ann Solomon, Tita We, mayong hapon, listening from Barangay Araal. Yes, nabasa ko na ma'am imo message
sa aton sini chat room. Well, anyway, thank you, Gid. Ara man si bokay kadamo na sa ila oh. Pasensya gid nga wala tagid ka mo mabuksan dira paamo ka na. Kay Inday Gladys, hindi ko mag-gets ang pag-pronounce. Hindi man Cosculwela, naibala. Well, anyway, Inday Gladys, salamat gid. Alea Ducasi Rebosquillo, na Silingi, hello, Tita Wilma, good afternoon. Salamat gid Inday Alea Ducasi Rebosquillo. Wow, salamat gid. Kag Joshua Gomez, salamat man. Ara man nagaupod sa iton kag yes, ara pagid kay Dolosa. Yes, Dolosa, Cheryl Dolosa. Good afternoon sa imo. Okay, enough lang na kabalikan naman ka mo ni Tita Wilma sa dugay na iton nga mga greetings. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations, Tita Wilma, ha? Pang aton sini mga horoscope. Pero syempre, happy birthday, Anay. Karon nga adlaw, Abril 11, tuig 2022. Happy birthday to Naresa Sekmar. Inday na rin, no? Narisa Sekmar, happy birthday kay Jemema Perez. Sa iban paging mga celebrators, happy birthday sa mga mag-asawa nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary. Happy wedding anniversary. More blessings, good health. Ano pagid ang wish ni Tita Wilma sa inyo? Enjoy nyo lang inyo big day for today. Kag maghalo. Horoscope na kita. Yes, ang aton mga zodiac sign para karon nga adlaw. Para sa aton horoscope, syempre unahon na ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries ang ining mga netaw Marso 21 tubtob Abril 19. Kinahanglan lang gid Aries mangin honest ka. Mangin honest ka, hindi pagtago-tago ang imo na batsyagan, ha? Kung nasubuan ka o kung nasakitan ikaw, na di wala rason para magpakuno-kuno ka nga happy, ha? Hindi magkapaayo nga mabuhi ikaw sa kalibutan sa pagpakuno-kuno kay wala ka sang iban nga ginainto kundi kaugalingon mo. Di ba, Aries? Maswati mo nga mga numero 8, 12, 30 kag 42. Your lucky color is brown. Daligid lang, ha? Ang pagbasa natin sa mga zodiac sign, relax lang kay Tita Wilma? Yes, daligid lang. Oh, sorry. Hindi siya flash report. Kung ni mahitag situationer sa aton sa sininga bahin, ara iya sa aton linya, no? Nahanungod iya sa dalagan sang panahon sa aton sini palibot, no? So I'm sorry sa aton patrol halin kay Action John Diaz. Action John! Action na wala pa dahil sa Japon ang pagbunok sang ulan diri sa may sulad sang Talisay. Sa rin sa subong matanion, ari kami din live nagka-report sa may Minuluan Bridge sa Copenhagen sang Barangay Zone 8 sa may taring sa area mismo. Amon sang lugar man aksyon do lumaw ko ng suba nga ginabantayan. Kung maduduman mo last year 2021 mga January diri gini ang isa na kunya gini tutukan kay Perky ang pagsaka sang tubig bla o kung pagbaha. Subong matanion makita naton Perky ang current o kung nabing do sang tubig. Tama, kung mo doon nag-swirl, iyab lang tsura nga do
kumbaga sa ano doon nagatiyog ang tubig, no, alin dito sa may babaw, panaog diri sa may Taytay. And because sina-action Wilma, nagsaka na, nagbaha na, and then naglapaw na ang tubig sa mga dalanon, diri sa may mga panimalay, sa may barangay zone 8. Amuman nga sa mga purian, dito sa may ubos-ubos, ining area abi para mabalans sa tumaka-aksyon, kung pagkato ka sa may Talisay, ang first gid nga Taytay, amo ni Middle-on Bridge, no? Diri kami nag-report subong, and then sa tuos ni diri, may mga panimalay ni sa ubos. Ang problema, kaya according sa mga residente, doon na daluman, Balakson Wilma. So expected na nga ang digto nga mga balay sa likod, halos kuno lapit na lang o kuno abi nasulod na sa tubig ilang nga balay. Rason ko nga may mga nag-evacuate na subong nga mga tanion. Iniilaya hindi ni forced evacuation, do ila bala nga luyag, no? Preemptive evacuation nila nga ginubra sa mga residente. Kaya kung makita nato may mga kalap na nga ginbutang. According diri sa ila, last Thursday, naligad nga semana, nagtaas sa dito ang tubig. Amo na ang iban desisyon nga mag-evacuate. Nagtuon na sila na experience sa tinalikdan ng mga semana, kag tinuig, rason nga subong ang iban, bisan nga makabibinaton taas, sagid man ang baha diri, pero sila ay nag-ano na pangikasog na lang gid nga mag-evacuate na. No? Actually, ari diri sila sa may tent. May duwadri ka tent sa kilid sang Taytay. I think so, lahat sila diri sa ilang kailuhan. Action dyan. Yes. Dumdumante daw the time natabuan nga nagsugata ang taob sa daludo sa tubig. But sumay nga nagtaas mo i-check binaton. Naginapat-check na ton kung bala taob or gapataob subong basi isa man ina sa mga rason. Most probably, no? Check na din sila anay sa area. Pero subong kung pataob, meron din ano sila guro sa ilan ng sudan. Kay ban guro tig pala niya gani kag tapos meron man diri sa mga bulig na ginhatag. No? Yes, action dyan. Yes. Check na rin. Kay pati mga ilang mga ginasagod nga mga kasapatan, giningago naman nila Action Wilma Rescue. Siguro action dyan kinanglan maging alerto sila kay sa aton pagpa-check diri ang taob. Ang taob is 1.1 meter mo, 1.11 meter. So, ang tendency gina is magsaka ang water level, di ba? Yes. Taob na ang subong, hindi. Yes, yes action dyan. Hunas? Oo. Ha? Oo, taob. Alas 6 pang taob. 1.4 day. Alas 6 ko nung taob, mga 1.4 diri sa ila area. Okay. 1.4. Wala di barangay official? Sino na sa? Kagawad? Sino nga kagawad na, sir? Ano may mga kagawad? Reset sa debe. Kay kagawad, Action Wilma. Kay kapanagtang na din sila sa mga temporary relief, no? O kung nabulig, abe. Kagawad man? Okay. Mamangkot ko din ay sa ila. May hapon. Wad na yung hapon. Pila ka bilog, wad? Pila ka individual ang nag-evacuate? Individual siguro, mga programo sa dinagawa sa side. Oo. Sa piyak mo, mga 50 plus. 50 plus. Mga pila ka family? Mga sa household. Yung household sa tanano, 51 household. Sila? 51 household. 51 household. 52 household. Okay, pero sa buong kagawad, diri sila mas-stay or may iba? Di kayo sumusubigan nga, basi amo si Ma'am Jo, sa Di nga sa South sila, galing po diyan sila mag-dito ka, tukod ka kayo, pagkabulay sa pag-awit lang nila. So, diri na lang sila? Di na sila mas-stay. Kaso magin, sa Tiyabas lang, sir. Sa Tayabas? Sa Tiyabas lang mo, oo. So, 52 household. Oo. Iyak ano nga puro? Barangay Zone 8. Zone 8 na sir. Oo. Sa piyak to yun nara pag O, dito sa Piak, o. Sa Piak ka puro. Kung Zone 8 yapon, mga pilado sila yan. total na 52 na talan. 52 na. Pero may ara naman inis nga ginatag na nga bulig. Sa mga iba sa mga councilors po sa ako ni personal niyo. Okay. Tapos si ano malami daw lang apal si Miara taran siya. Pagbibiyan sa hindi na nulong mga noodles, mga ano advance to. Ayun duga ko na rin sila para may sigakaon sila bala. Do preemptive ni no? Evacuation, do preemptive para hindi ba ni forced evacuation? Hindi force hindi Do preemptive. Oo. Pero may mabilin pa to sulod o wala na? Kaya tubot susunod mga iban hindi na magsaka. Ano ko na to? Ako magsabi sa loob. Okay man sila galing balo ka naman sa ini nga purok. Daulat sila sang manamo manulabla.
kung grabe na mo pag-evacuate nila, mga mo man niyo, kaya stay lang sila, kasi babaw man sila mo. Sa second floor sila. Second floor sila, oo. Nagkawad na naman. Nagkawad na, ayan, Glaraga. Glaraga? Ayan, Glaraga. Glaraga? Digla. Glaraga lang. Glaraga. Sige, thank you, Kagawad Ayan. Thank you, sir. Akson na Wilmas, Kagawad Ayan. Ayan, ano? Glaraga. Kagawad Ayan, Glaraga, no? Sa barangay Zone 8, diri sa may Talisay. So, all in all, mga 52 households, subong, ari diri sa may evacuation. And may ibang pag-eleksyon na, Wilma, nga nagkapagwa, no? Kay nagataas, nagataas, ang tubig diri sa may Midiluan Bridge. Nari, kini may nagabot diri nga mga pamahaw ni Goro. Mga kabataan, no? Isa ka youth group, Malaksyon, Wilma, sang isa ka presidential candidate, nga ari diri sila, no? Kadto subong nga mga tanion kag nagdulong di sang mga pamahaw. Dili magsala do Aros Caldo, Goro ni. Aros Caldo, may mga bitbit man sila nga mga tinapay diri sa may lugar, no? Nga nagapanghatag subong sang pamahaw. Ang iban, tingwa kag ngagaw pa ning magwa. Kaya according diri sa ibang mga residente, kung namo siling pag-ulan, nga gagmay o hindi kami kagabundak, bala pero sige, mabaha ginadiri sa ila area. Kaya tigalang ki amo ng ibang gaulat, ambal nila, wala pa man kuno nalabot, ang bagay Kagawad Ayan, Glaraga, Sayna, ibandi ka sa lig na may second floor sila, wala pa nalabot sila second floor, hindi pa sila mag-evacuate. Kaya ang ginaayo diri, nga kung pwede palang man kag mabayaan ang lugar bala, para hindi matabong ng ligad, tokso nyo mga kinanglanan to magsunod sa taga BSP kag ang rescue para makuha ang mga na-stranded dito sulod. Mas maikon sila na mismo ang magdesisyon nga mag-evacuate. Preemptive lang man ini. Kaya diri sila yung nagdesisyon nga magtenero sa may babaw, sa may mas taas na area do basketball, o kung basketball, di karon nila. Pero hindi man sila skilahan, kinalayuan sila. Kaya ba ni Akson, Kagawad Ayan, kung gusto nila nga sa skilahan gid, meron man tapaya o tayapas, na di nga skila sa tabok. Diri sila kaya supposed ding evacuation area na designate sang syudad dito sa may Talisay South Elementary School nga medyo nalayuan ang mga residente. Update ka lang sa Wilma, ang sitwasyon pag diri sa norte nga bahin sang probinsya, sekta karon ng area sang Silay, kag ibang pag mga lugar, kung kamusta, no, kung may mga evacuees na nga naghalin sa tagsa ka mga balay. Report yapon live diri sa may Miniluan Bridge, sakop sa barangay Zone 8, sunod sang Talisay. Ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, nagasiling sa tutarang mga ka-aksyon sa Ringaman sa Pinas, nabuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Okay, so madamugin nga salamat Patrol o kay Action John Diaz sa paghatag sa eton sa update sa nagkatabo sa palibot naton sa karon, ilabi na nga nagapadayon man ang pagbubus ng ulan tuga iya sang bagyo nga si Agaton. So mga palanggan naton nga mga tagpalamati, hindi gid mag-untat sa pagbantay kag pagpamati sa mga updates nga ginadulong sa inyo sa mga kauturan naton dira. Extra careful gid anay, no? Dali gid lang aton anay oras. Action Radio Philippine Standard Time, punto alas 3. You died, Jesus, but the source of life. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
pagpangamot sa 3 o'clock prayer natin every afternoon. Mga palangga natin nga mga tagpalamati sa nasiling na natin bantayan ang mga updates diri sa Action Radio Bacolod angot sining nagapadayon nga pag-ulan sa iton sa Negros, diri dagman wasang Bacolod, Western Visayas tungod sang agaton. Kinanglan mangin alerto kita tanan, especially ang mga kauturan naton nga nagasuprer na sa karon sa mga tubig baha. Kinanglan maghalong gid kita. Kung hindi na naton paghulaton ang last minute antes kita maghulag. Kung pwede pa man lang subong himuon naton para wala sang kabuhi nga mabutang sa katalagman. Pasensya na ako aton horoscope, pasensya gid palangga naton nga mga tagpalamati. Bawi lang si Tita Wilma sa mga messages ninyo sa iton chat room kag sa iton text hotline. Pasensya gid pero kita magapaalam na sa iton pagpangalagad sa lunas nga edisyon sang This Is My Life. Aton Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Philippians chapter 2 verse 8. He humbled himself by being obedient to death. Death on the cross. I can't say goodbye. Was naman mga palangga nito nga mga tagpalamati. Standby na sa masunod nga programa o sa masadason nga drama, mensahe sing paghigog. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita. Kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Goodbye. Action Radio!